Ang aton oras alas 10:24 na sa aga kag aton diri kaupod ang gwapohon nga Chief of Police sang Santa Barbara, wala sang liwan kundi ang aton amigo Police Major Raymond Celoso. Sir, good morning kag kamusta man? Yes, Abian Francis, Abian Erwin, mayong aga sa tagpalamati sang radyo kahilwayan. Okay, good Abian Francis. Yes. Sir, subong may ara kita nga buwas no? May Buwas kita nga regional director kag aton gid na pasalamatan man no ang pagserbisyo sa aton nga outgoing regional director Police Brigadier General Rene Pamuspusan sa iya paghimakas no nga madala ang Police Regional Office 6 into a stronger unit no kag Brigadier Erwin, Sir Celoso, di ba do nagpakita gid man nga sa more than a year, almost 1 year and a half nga pagpungko ni Sir Pamuspusan sa Rion size, damo-damo sa accomplishments no nga nadala diri kag isa diri nato nga pasalamatan sa iya ang mga nagmi nga facilities kung magkadto kaya sa Camp Delgado Brigadier Erwin niya ang mga facilities naton dira sa Bunya is very state of the art no. You will be proud of saying nga you are member of PRO6 because sa mga nagmi nga mga facilities nga ginapatukod ni Sir Kaskulan ni Sir Pamuspusan at the same time ining breakthrough no sa aton performance governance sa diin na institutionalized ang Police Regional Office 6 under sa iyang leadership. Sir, sa imo sir, ano ang naging impact ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan bilang Regional Director sang Police Regional Office 6 sa sobra isa ka tuig kag tunga? So dako bini impact no kay nakita nato ang disiplina sa aton nga personnel. Almost tanan niya nakita ng mga misya naka-commit sa mga offenses, criminal and administrative na charge na sang ni PNP. Kaya dito nakita naton ang sinseridad no sang aton nga organization. Yes, aton sir na balaan bala no, aton nakitaan sa Facebook. Actually, not everyone is appreciative of Sir Pamuspusan. But again, as you said earlier, ang isa kadako nga naging contribution gid ni Sir Rene Pamuspusan sa PRO6 not only ang matahom nga mga facilities but also ang pag-instill sa tawag nga disiplina sa aton nga mga kaupdanan sa serbisyo sa internal cleansing naton. Even though nga during this time na notice na ako damo-damo man sa mga insidente kung sa diin nag-involve no sa PNP members. It seemed nga gin challenge gid ang conviction sa aton nga outgoing regional director before kung paano niya pasigurado ang natawag nga disiplina, integridad kag dedikasyon sa aton nga mga kapulisan Brigadier Erwin.